Sa number 5, gin-turnover na sa mall ang temporaryo nga manukan sa Bacolod. Ginapaabot ang pagsaylo sa mga tenants sa sulod sang 5 ka adlaw. Sa inspections ng City Engineer's Office, pwede na masayluhan kag maka-operate ang mga temporaryo nga tenants sang manukan nga gin-turnover sa SM Prime Holdings Incorporated sa Bacolod LGU kainasang aga. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., personal nila nga itugyan ang mga yabe sa mga tenants sa tion nga makasaylo na sila sa pasilidad. Ang syudad ang magatalana sa mga security personnel agod mabantayan ang mga stalls. Pero mismo, ang mga tenants ang magapasiguro nga malimpyuhan ang ilang mga baligyaan. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga pwede gihapon maka-operate ang mga tenants sa daan nilang pwesto sa Manukan Country kung makasaylo na sila sa temporary facility nga gintalana sa mall. Libre ang paggamit sa mga stall sa sulod sa 2 ka tuig. Inisamtang ginapatuman sa PHI ang construction kag development sa ginrentahan nga 3-hectare property sa syudad sa reclamation area. Nalakip na diri ang daan nga manukan. Rules pa sila na gusto ko man na before na i-turnover sa tenants, kabalo sila sa rules and regulation lang ay basit aron na pinaggusto lang sila na may ara gali house rules niya ang SM. Kaya dapat maginikay para kung mag-asylum na sa permanent na lugar, may kabalo na sila ang kung ano ang patakaran sa SM. Pero ang common area use sa electricity kag water, ilagi na itukaon sa mga vendors. Ang security? Ang security, amo na kung makapasign kami duwa malang kapuso kung gabi na kaya dapat ang mga vendors kung sila kabaligyan, dapat i-secure man nila ang ilang pagkabutang.